Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, las 7:19 sa aga. Oras kinatulong sang DTX 500, Mighty C, kag D3 Bayo. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Biyernes na Biyernes, Nobyembre 21, 2025. Makanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo, 28 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Kumusta ang imo nga aga, Ma'am Ningning Ilumba, kay Sir Bemboy, Pastor Bobby Riman, kay Tita Nilda Laluyan Laison, kay Pastor Ardi Celeste, kay Ma'am Lenny Cason, der sa San Isidro Haro, kay Ma'am Marilyn Antiquera, kay Sir William Sapanta, Bishop Don Guines, kay Ma'am Gingging, kay Ma'am Eden Bayas, Mami Buday. Kumusta ang bugtaw nyo? Las 7:21 sa aga, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw kag inhimo sang Dios magkalipay kay magkasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C. Pilipinas, nagalaom nga manalo si Atisa Manalo sa Miss U. Suspect sa asod-asod nga bomb threat sa mga bulutuan sa siyudad sang Iloilo, ginauyata na sang PNP. Kag sa health news, ang kulang nga pag-inom sang tubig may dako nga epekto sa memory, sa focus kag cognitive function sang utok sang tao. So parang hindi bla downloading ka lang kinaistorya ka sang tutupad mo, ho ka lang pero hindi mo ma-absorb. Inom ka duro tubig. Ma'am Evelyn Irecre, no? Dapat nga mag-inom kay damo tubig. Gerald Burgos na nanggonan, nami ginisir kay subong ka pangape kamo DTX Coffee Mix, dugay-dugay ma D3 Bayo kamo, inom gid damo tubig. Ang aton nga lawas ni 75% nga tubig. Foro de los Pueblos. Amo ganina may gani nga 75% ka tubig ang utok ta. Ang utok 75%. Diri sa aton ulo. Hindi nga 75% hangin. Pero gawander kita, Ma'am Raquel Gobatanga, no? Ma'am Evelyn Somlinggo Irecre, Bishop Don Guines, nga 75% sang utok sang tao, tubig, made up sang tubig. Pero may iba niya nga daw hindi tubig ang unod sang ilay ang utok daw kanon ng hangin, no? Nakayuhom na si Ma'am Maricel Kasiple, no? Iban may ariring mo! Iban may tiriring! Nato ba lang nag-obra sa vulcanizing shop? Maayo pa gani ang nag-obra sa vulcanizing shop. Wait, ato hambang ang nag-obra sa vulcanizing shop na nagpang bulke at hanginona.
Hinabla daw nagabaligya kablahangin. Ma'am Beth Idarlilia, Sir Jesse James Caribillas, kay Ma'am Selfa, kay Ma'am Ludi Gulilaw. Kaya pag-inom sang duro tubig, Ma'am Ludi Gulilaw, kay Sir Romar Datoon, kay Ma'am Nina Go, kay Sir Bons, may madamong epekto sa lawas. No? Kapin pa sa utok, kay ang aton nga utok, Sir Felix Singson, made up sang 75% sang tubig. No? Bisan nga laban tubig ang utok sang tao, Ma'am Maricel, Sir Jean Ray, di pa thumbs up pa si Sir Jean Ray, ang guda ya tudlo na ba? Pero nga ang iba no daw damo yung tao yung daw hindi ya tubig ang kalabanan nga ulod sang utok niya, kundi kuha ng hangin. Ala, no? Am I talking with sense here? Tod nga may ibang ganyang mga hangin, no? Las 7:24 na sa aga. Oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Ang salakyan ni Sara Diskaya kag ni Pacifico Curly Diskaya nga taga Antique na bakal na ang tatlo ka mga salakyan. Damo ni sila do pitok bilog ni. Ang Mercedes-Benz G63 kag G50 nabaligya sa balor nga 31 million pesos. Kag ang Lincoln Navigator nabaligya sa balor nga 7.1 million. Kung sa diin may kabugusan nga balor nga 38.2 million pesos. Foro de los Pueblos. Dito mga 110 million pesos sa Manong Imbong Siloberes, kay Soto Barrientos, Sir Mark Paul Aguilar Timelo, ang makita sang gobyerno paagi sa Bureau of Treasury kung mabaligya tanan ang ginpang panguha nga mga salakyan sa pamilya Diskaya paagi sa Okson. Foro de los Pueblos. Ay naghambal man gani Ma'am Betty Soloso, Manong Imbong Siloberes, Tita Tessie nga base kon nangita man sang dami si Diskaya nga kunabi sila lang mabakal pero actually ila man gyapon. Posible na mo, posible with that amo na kadako nga manggan nila, posible na mabanga sige pakuno-kuno lang kamo nga daw takway. Pero gali kay ako man agapon mabakal. Kung mag-settle down ang tanan, magliga din ng isyo nga ni kundi sila gyapon ga sakay sa mga malhalon nga salakyan. Makon mo Mercedes-Benz, may Lincoln Navigator, may G50. Way pa nila mabakaling iba no? Ang Toyota Tundra way pa. To Israel to. Ang Toyota Sequoia bla, way pa bakal. Ang Rolls-Royce, ang Bentley Bentayga, way pa mabakal. Maning declare na lang sa Bureau of Customs nga failed bidding. Foro de los Pueblos. Las 7:26 na sa aga, baka dako sang sunog dito sa Japan. Sa diin sa Japan, may masobra 170 ka mga building ang ginlamon sang kalayo. Amoy niyang pinakadako nga sunog sa sulod sang 50 ka tuig sa pungsod Japan. Foro de los Di Pueblos. sa Bible nabutang ina Ma'am Anali Bahade mo, kay Sir Junjun Lingaya, kay Ma'am Maymay Lingaya, kay Sir Mike Malones, Ma'am Betty Soloso, kay Sir Bebot, kay Sir Rick Mapa, nga ang kalibutan sa uling adlaw, maupos sang kalayo. Kung ang tao magsigi sa pagpakasala, ti sunugon gisa sa kalayo eh. Our God is like a fire, a consuming fire. Pareho sa Sodom kag Gomorrah bla, atong mga nag-inagi to bla sa Sodom kag Gomorrah, kundi naubos sila sang kalayo. And this is already reality. Isa na nga bomba sang mga helicopter, kung sa ato ni mga bombero, fire trucks, aton fire trucks, fire helicopters. May mga state-of-the-art sila nga mga ginagamit, may mga chemical sila nga ginabubo sa fire area, sa fire scene, Ma'am Beth Idarlilia, hindi gapon matap na ang kalayo. Foro de los So, Pueblos. 170 masobra ka mga building ang ginlamon sang kalayo. Foro de los Las Pueblos. 7:28 sa aga, oras kinatulong sang Klinika Spore Biotics. Nagaplano ang gobyerno nga palaparon pa ang electricity subsidies para sa low-income households. Suno sa Department of Energy, ginalantaw nila ang pag-expand, pagpalapad, kag pagpapos sang access sa lifetime rate program. Ginpayag pa sa Department of Energy nga ini ang nagasunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya ika-4 nga State of the Nation Address nga ang benepisyo ang palaparon labaw pa sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program samtang nagatingwa ang gobyerno nga maamligan
ang marginalized nga pamilya sa nagasaka nga preso sang elektrisidad. Foro de los Pueblos. Suno kay Energy Secretary Sharon Garin nga ginapahapos sang Department of Energy ang enrollment procedures pagi sa automated data matching sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa mga pigado nga hindi beneficiaryo sang 4Ps. Magkapatigayon sang validation ang social workers. May mga lugarya, Ma'am Langga Manavan, Ma'am Evelyn Sumningo Erecre, Sir Margarito Duero Walde Jr., Ma'am Marithalia Michelina, nga deprive sila bisan pagani sa elektrisidad. Why sa elektrisidad? Di 0-0 gid. Why sila sang cellphone? Why sila sang suga? No, do gakabuhi sila sa sulod kuiba. Inabalang why gid ba may imagine mo ang kalibutan nga wala sang elektrisidad. So diri sa Pilipinas, madamo pa nga mga lugar, damo pa nga mga tao, Sir Julio Sancho Abelarde Medina ang deprive sang necessity pareho sang elektrisidad. Foro de los Pueblos. Alas 7:30 sa aga. It is now 7:30 in the morning. Time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode niyan. Foro de los Pueblos. 7:30, mag-check kita sa aton nga Weather Bureau pag-asa. Ibalon tabi kon anong dalagan sa aton panahon subong nga weekend kay ti usually weekend inugpahuway sang tao Ma'am Anel Longares Alcaliaga Salemo, no? Pagka Domingo ti may simba. Anong mangin dalagan sa panahon ta? Bilog kasi mana do king aton panahon, although may magpagpula panalithi, pero at least may guide kita. Lam taon ta Ma'am Violi Belenson, Ma'am Eden Bayas, Ma'am Buday Abiliato, kun ang aton nga panahon subong Biyernes, Buwas, Sabado kag Domingo, mangin favorable bla sa mga bana nga nagapanglaba. Ang mga bana nga Mang Andres bla Mang Andres. Pagambal ka sawa nga, psst! Panglaba! Bakit may imo ang bana mo? Yes, mami. Yes, nanay. Yes, mamang. May ara pa na, no? May mga set-up pa na yung sabong pagwaras ka asawa, ang bana, gakadag-gadag mo. Di sa wali ang laundry time, weekend, Biyernes ang hapon, iba sina, Sabado sang aga, iba sina, Biyernes pa lang, manghurom dun. Parang homok na ka magkarakakasi mga bureng sa bayo, May mga set-up ayhan subong Ma'am Bings PSJ, Ma'am Violi Belenson, Ma'am Anel Salem, nga ang bana pang nagapanglaba. Psst! Panglaba to! Tapos, pagpanghimos ng sawa, hindi bla kontento sa panglaba ka bana. Kay, di bla may iba niya nga mga sanguna pa nga panggamit panglaba. Ganyan yung napakang na bla. Huwag na yung nakuso, Nalampos-lamposan na bla sang dos bla. Tilain niyang agis ang lalaki sa babae manglaba mo, no? Paglantaw ang unang lantawon sang asawa, ang kuan gid ang irok, no? Naano ni nga panglabaling nga may mga naga-yelo-yelo, may madya masipot. Ala, no. Am I talking with sense here, Ma'am Anel Salem? Pakang, no? May pakang. May mga bana pa yan subong nga under dasaya na nga paghambal kasawa nga, ikaw panglaba! Kapoy ako! Aga hapon ted galagabong ang tingog nyo di sa speaker. Salamat gid Ma'am Anel Salem. Foro de los Pueblos. We have Engineer Ferdinand Robin sa Pag-asa Iloilo. Ibalontang weather condition sa subong nga weekend. Engineer Robin, Sir Ferds, si Ted diri sa K5. Good morning. Yes, mayong aga na analysis, line nag-apekto sa silangan nga bahin sa Northern Luzon. Northeast Luzon naman nag-apekto bilin na bahin sa Northern Luzon. Intertropical Convergence Zone nag-apekto sa Palawan ug sa Mindanao. Kita sa Western Visayas, generally sa weather kita, may posibilidad sa mga pagulan panglat na nag-uob dala sa aton nga hangin east. Kinatutog sa rangan hangin halin sa aminan silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas, din makanay tugtog sa rangan aton mga pagbalod sa kabigatan. Aton nga temperatura 25 tugtog 32 degrees Centigrado, adlaw tak alas 5:47 kain sa aga matulog ni 5:23. Amo niya latest Sir Ferds. Sir. Engineer. Oo, may bagyo wala. Wala sir, subong. Good weather kita. Yes sir. Makapanglaba maayos si Sir Leonilo Acopio tapos niya duty to sa Iloilo Supermart sa may Tagbak bla. Makapanglaba sa mayad kasi Ma'am Emilita Posadas Kasipe.
Yes, sir. Pwede. Ah. May mga posibilidad na sa mga pag-ulan hapon or gabi. Oo, pero doon. bunga-aga, sinister weather. Oh, at least si Ma'am Lisa Lirien Banalo, si Ma'am Remia Panes, si Ma'am Melanie Dumaraog Mabilog, makapanglaba mo yan, no? Yes, sir. Very good, very good. Engineer Robin, sir, salamat ha. God bless you. Thank you, sir. Salamat. Good morning. Salamat. Foro de los Pueblos. Kay Sir Leonilo Acopio. Kay Security Guard Leonilo Acopio sa Iloilo Supermart sa Tagbak, Harobla. Sir, mo salamat gid. Kada mag-grocery kita dira kon kay Sabla, makita nato siya mabinugnohon na yamo. Hi sir. Te bugno. Sir, good morning. Bisan hindi ka man maestro pero sir ang tawag mo. That's true, Ted. Kung lalaki mang laba, nagapugati. No? Depende ko sa lalaki, no? Pero may iban man niya nga panglaba nga daw pasapayan ba? Alas 7:34 na sa aga. Foro de los Well, Pueblos. pause pa quick break pagbalik tang aton morning devotionals kay magasentro ang aton nga mata sa mga adlaw sa Miss Universe pageant 2025. Ang aton kay nang headline, Pilipinas nagalaom nga manalo kung sa aton magadaog si Atisa Manalo sa Miss U. Naligal niya tuig manalo man tong apelyido sa aton nga tiglawas si Chelsea Manalo. Kag subong nga aga patpatonta pila na ka mga Filipina beauties ang ginkoronahan bilang Miss Universe. Ha? Mga pila nak bilog. At least may ara ka mo sang idea dugay-dugay sa aton nga pangalagad. Kag ti mga daw pang misyo nga mga pamangkot la. Atensyon sa mga misyo! Mga misyo nato nga mga listener, si Ma'am Anel Salem, Ma'am Viole Belenson, si Mami Buday Abilieto, ang misyo sang kabuhi ni Sir William Sapanta, si Mama Gingging, ang misyo sang kabuhi ni Papa Don, si Mama Cheng Dungines. Good morning, Day. Atensyon sa mga misyo ng kabuhi ni... Isa lang li. Atensyon sa Miss You sa kabuhi ni Kap Winnie Boy Kanitan sang Dabong Haniway. Si Ma'am Marita Liamet Selina. Atensyon sa Miss You nga si Ma'am Melanie Dumaraog Mabilog. Ang Miss You ni Papa Bebot Soloso nga si Ma'am Betty. Ang Miss You ni Sir Junjun Linggaya nga si Ma'am Maymay. Ma'am Aida Amar Ali. Atensyon sa Miss Universe sa mata ni Sir Eden Silorio nga si Ma'am Annalie Salvadico Silorio. Atensyon sa Miss You nga si Ma'am Bings PSJ. Miss Universe in their own rights. Miss Universe in their own rights. Ade, your question goes like this. Miss Philippines, please come up the stage. Ma'am Marie, Ma'am Melanie Mabilog, Ma'am Lisa Banalo, Ma'am Evelyn Somblingo Erecre, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, Ma'am Ningning Ilumba, kay sino gani? Lipat ko sa listener ta. Si Ma'am Mimi Catalunya Iriman sa Taftapas Capiz, kay Ma'am Celine Supi Calvo, kay Kaykay Barrientos, kay Ma'am Laura sa Magaysay, kay Beth Ida Lilia, kay Ma'am Ludi Gulilao. Miss Philippines, please come up the stage. I-imagine mo, Ma'am Marie, Ma'am Laura, Ma'am Beth nga, kamo ang gina-interview ha. Final interview, make or break. Subong aga, kasin Gingging na ni Hope France Ordena, kay Nini Rose Acol Ordena, your question goes like this. Miss Universe, sa mata ni Sir Noriel Dihada, si Nanay Gretchen. Kay Ma'am Jovelyn Aton, Ma'am Lorena Joso. Ang Miss Universe sa mata ni Sir Saldi Joso nga si Banao. Your question goes like this. Why should you be the next Miss Universe? Sabto nyo ko, sabto nyo ko. Ha? Kamo nga mga gapamati bilang mga Miss Universe in your own rights bla. Atensyon kay Ma'am Apple Kamaris Iman ang Miss Universe sa mata ni Sir Jinray. Kung gatulok si Ma'am Apple Hindi man. Faithful to one si Sir Jinray mo. Miss Universe Betty Soloso. Miss Universe Philippines Betty Soloso. Here's your question.
Miss Universe Dabong Haliway Philippines, Ma'am Marie Talia Mitzelina, here is your question. Miss Universe Takas Haro, Criselda Buyco Almuhen, Jovelyn Cornelia, Beth Ida Lilia. Your question goes like this. Why should you be the next Miss Universe? Sabta nyo ko! Sadyakon tani kay may Miss Universe sa bungaga. Halimbawa lang, no? Ibutang talang abi Ma'am Jessa Losada nga ikaw ang Miss Universe Philippines bla. Kagaw mo ning pamangkot sa imo. Why should you be the next Miss Universe? Sabat na. Amo ning i-post ko sa mga pamangkot sa talang mga babaye. No? Mga babaye ha. Hindi nga feeling babaye. May kamo labot eh. Dapat babae gid. Atensyon kay Ma'am Irene Sarabia, ang Miss Universe sa pananawan ni Sir John Lee. Ma'am Beth Lilia, Ma'am Lisa Banalo. Bao, grabe si Ma'am Lisa. May inumol tanang agin padararik na ko na. Ma'am Betty Soloso, your question goes like this. Miss Universe Philippines Duanyas, Betty, your question goes like this. Why should you be the next Miss Universe? Sabat ka mo di, padaran nyo ya, sabat nyo di ha, kabuhay ninyo nga. First of all, well, you know, ay, kabuhay, sagad ka mo di, daw kwan ka mo, daw loading out. Ang Miss Universe sa mata ni Sir William Joso, si Ma'am Lorena, Ma'am Remia Panes. Your question goes like this. Why should you be the next Miss Universe? Dalian nyo, kabuhay ninyo ah. Las 7:40, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Ako na pinangalaki ng kape sa tamo. Bisa inon mo na white pa nakakamahaw sa agad yung magkakdo si Putsan. At siyempre ni Aramansan, Mighty C! Sigod na! Tapor! Gabi ka mga tulog kay Marado ha? Hindi ko naman tulog. Alam mo na. 1, 2, 3, go! This time pa is kagunta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? What is? What is? Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Wow,
Basta-baston lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpati mo yan yan. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Sige, ladies and gentlemen, hari. Si Nanay, forward. Si Manny Maho. Orang ini, ada. Wow, ini naka-uniform siya. Okay. Hello. Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila na guwapa, okay, kamo ang ma-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami look. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasal, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na pag-insan, Pisos! Bakalay suot. Oras kinatulong sa Mighty C. Foro de los Pueblos. It's time to pray. Ang hambas ng Bible bilang Proverbs 3 verses 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. In all your ways. In all. Sa tangat yon, acknowledge Him and He will direct your path. Either dako man aton nga mga decision sa kabuhi ng himuon or the tiny things, the simple things of life. We have to consult God at all times. Ang tendency sang tao kon kaisa, pero kalabanan gede Mamato-mato. Pero kung kinanabugal na gani kag hindi na masolbar sa iyang kulingon nga persa, mabanga Lord,
help me, patawad. Gusto mo ng tendency isang tao, pero kaya nagamba lang Bible nga trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. Hindi ka magsalik sa imong kaulingon nga kinalam. In all your ways, all, A-L-L, all your ways, acknowledge me. Habasang Ginoo, I will direct your path. Sa iban pagid nga mga verses nga ambal nga, seek first my kingdom and my righteousness, and all these things will be added unto you. Unahan nyo lang kubla, kay ang tanan masunod lang na. Ang pag-ayo, ang blessing, ang provision, masunod lang na. Kumatyan tang message sa subong aga, ang seed nga imo nga gin-invest, gin-deposito mo sa pagpangamuyo para sa imong abyan, sa imong bana, sa imong asawa, ang maayo nga kabubuton, ang pagkamaalwan mo, hindi na sa usik, no? Kay little things, ang bigger things na ko mabutang. Ma'am Cecilia Ismanel, naghalin sa gamay, halin sa liso. Pamatian tang message nga maga-inspire sa aton sa sining aga, Sir Danny Labrador. I just want people to hear this and to not be discouraged in your generosity. Don't be discouraged in your planting of great seeds. Don't be discouraged in sowing, because the Bible says, don't grow weary in well-doing, for in due season you shall reap if you do not faint. Like if you don't quit. Yeah. First of all, God will never quit on you. Even if you do quit, God will never quit on you. That's important to understand. And secondly, don't quit because your harvest is coming. Yeah. The seeds you've sown, the tears you've shed, the prayers you've prayed, the tithes that you've given, the offerings that you've given. Don't be discouraged. God promises that stuff's coming back. Good measure, pressed down, shaking together, running over. It is, don't be discouraged. God gives us this promise so the traveler, so the soldiers of Christ, the sons and daughters of God won't be discouraged in the journey. Sometimes it can be discouraging that we're always on the giving side. We're always giving and serving people, helping people, encouraging people, trying to strengthen people. We're giving our love, our sweat, our tears for the souls of our church family and the souls of men and women who need to be saved. Be encouraged. Your toil is not in vain. Your love is not in vain. Your generosity is not in vain. Awesome. Your encouraging text, your prayer is not in vain. You're sharing the gospel with your loved ones. It's not in vain. You're hanging in there, believing God, trusting God. It's not in vain. That's right. It's going to come to pass. It's going to work. God's going to answer. The answer to every one of his promises is yes. We don't have the responsibility of paying the price for the promise to be fulfilled. Come on. We simply have the responsibility to trust the promise maker is also the promise keeper. The promise keeper is the same one as the promise maker. He makes the promise, he keeps the promise. Yeah. Christianity, for so many Christians, have been so misunderstood. Christianity has often been all about the promises we make to God. Yeah. But that's not what Christianity is. Christianity is all about the promises God makes to us. Yeah. Not the promises we make to him, the promises he makes to us. That's Christianity. That's what I want people to get a hold of, and that's what I want people to know. God sees, he knows, he cares, he gives, he answers. It's coming, expect it. It's coming, expect it. It's coming because he paid for it to come in his own blood. Your generosity is not in vain. Your prayer is not in vain. Your toil in the Lord is not in vain. Ang pagpanilhig mo sa simbahan, Ma'am Lorena, bakot osek! Ang ginadara mo nga ng aripahol, may bitso-bitso, kung ano pa da, mami panik, mami buday, hindi na osek. Sir Janly, nag-drive ka sa FB sa una, hindi ito osek, sir. Naging deposito mo to. Nagbulig ka sa nagamasakit, nagpangamuyo ka sa nagamasakit, hindi ito osek. Your generosity is not in vain because we are serving a promise maker and a promise keeping God. So mga aga, let us pray. Almighty, sovereign Father in heaven, Jesus, your name is life, your name is salvation, your name is love, your name is peace, your name is breakthrough. Salamat gid sang agang ini, Lord, and salamat sa minsay nga nagarimay sa amon, Lord, that you are the promise keeper
and promise maker. Tumanon mo Lord ang imong promesa sa amon sa Jeremiah 29:11. You know your plans for us, plans to prosper us and not to harm us, plans to give us hope in the future. Lord, we claim ilang prosperity, ang provision, ang pagidait niya nga imong promesa sa amon tanan. Gani sa sining aga Lord, we worship you, we honor you. You alone ang amon nga gina-enthrone. Ikaw lang Lord ang madaya, wala na sa iban pa nga Dios. Only the name of Jesus, because your name is power, your name is life, your name is healing. Ikaw dira nga nagapamati, way kapasang relasyon kay Jesus, ayhan nagalamho kasubong, nagakadlaw ka, ginasuyaan mo ko, I don't care. Palapit ka kay Jesus. Ikaw nga nasubuan, gusto mo nga pangamuyuan, nagamasakit ka, batuna anay si Jesus. Imit lang ini pangamuyo, verbalize. Alsang imo kamot, luhod ka dira kung makaluhod ka. Imit lang ini pangamuyo, Lord Jesus, I surrender my life to you. You are my promise keeper, my promise maker. I believe in you, Lord. Patawara ako sa akong mga sala. Gusto ko na magbago, gusto ko na mag-ayo. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong kabuhi. Heal my hurts, my past, my regrets. I receive you, Lord. I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name, Amen. Pagi sa imong nga pagtuo, ano man ang imong ginapangayo subong kay Jesus, tuuhi nga mabaton mo ina ang pag-ayo, ang provision, ang hustisya, ang protection. Lord, I declare blessings sa kada isagid ka pamati subong. Bless them with the choicest blessings na napili mo para sa ila. Ipalit kami Lord sa linog, disgrasya, balatian. Bless ang Ilonggos abroad, Filipinos abroad. We declare prosperity and provision for everybody. I speak healing sa tanangin nga pasyente sa mga ospital diri sa syudad sang Iloilo, sa probinsya, sa bukos nga kalibutan. In Jesus' name, be healed. Lord, we release your power, we release your provision for everybody. In Jesus' mighty name, Amen. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Daw ano ikaw ka makagagahom nga Dios, nga ang ngalan Ginoo makagagahom. You are the great and mighty God, the Lord Almighty. Jeremiah 32:18. You have all wisdom and do great and mighty miracles, for your eyes are open to all the ways of men, and you reward everyone according to his life and deeds. Maayo gid ang imo mga plano, kag makatilingala ang imo mga binuhatan. Makita mo ang tanan nga ginahimo sa mga tao, kag ginabalusan mo sila suno sa ila paginawi kag mga binuhatan. Jeremiah 32:19. This is the word of God. Ikaw ang Diyos, ang kalakasan at kaligayahan. Deposito, pangamoyo. Time spent in prayer is never wasted. God bless Sir George Ocampo, mga seafarer, Police, Army, Navy, Marines, Coast Guard, mga mekaniko, basurero, driver, mga timbang sa balay, doctors, nurses, mga negosyante. God bless Ma'am Annalyn Agravante sa imo business, kay Ma'am Marie Thalia Metzelina, Ma'am Lisa Banalo, mga drivers ang taxi, bus, van, at mga 10-wheeler nga ni bless them Lord. Lord, I speak your protection man sa tanan nga magatambong karon sang Undone concert sang The Way Church dira sa ICC Gaisano, Mandurriao. Lord, ikaw gid magtugot sa mayong tiyempo, and I declare revival sa bilog ng Iloilo sa mga kabataan, sa mga pamatanon. Time spent in prayer is never wasted. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Yari ang mga balita ginadulong sang Bilyonaryo News Channel. Mas safe ang Pilipinas sa idalom ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung ipaanggid sa iban. Ini ang gipahayag ni Anay Executive Secretary Lucas Bersamin sa tunga sa mga panawagan nga talusan ni Vice President Sara Duterte ang presidente bago sa isyu sang korupsyon kag druga. Suno kay Bersamin, nakasentro sa iya trabaho si Presidente Marcos Jr. kag siya lamang ang qualified nga magdumalas ng gobyerno. Sa sulod sang 3 ka tuig nga upod ni Bersamin ang presidente, nakita niya kung paano ini nagatrabaho agon mapasangkad ang kabuhi sa mga Filipino. Dugang pa ni Bersamin, hindi man sa pagpakanubo sa abilidad sang Vice Presidente, apang mas safe gid ang pungsod sa idalom ni Presidente Marcos Jr.
Wala sang pagpamalabag ang Malacañang sa plano sang pila ka kongresista nga himuon nga lahi ang anti-political dynasty law. Ini ang kasunod sang paghikay sa Kabayan Party List sa away sa tunga ni Senadora Amy Marcos kag sang First Family nga ila ginlaragway bilang toxic family drama. Pahayag ni Palace Press Officer Attorney Clarissa Castro C. Chung, masunod ang presidente kung mapasar ang anti-dynasty bill bangod trabaho ini sa mga mamalidha nga magpasar sang kasuguan. Patag pa ni C. Chung, wala sang patut sa dahanay sa pamilya Marcos kag isa lamang ang nagapatutsada amo si Senadora Amy Marcos. Dugang pa sang abogada, hindi maghambal si Presidente Marcos Jr. sa among nga isyu kag wala man sang may nabatian ang publiko nga negatibo nga pahayag gikan sa iya. Apang nadismaya lamang ang presidente sa ginhambal sang iya magulang nga hindi siya nagbalos sang sabat ukon banat. Sa dugang pa nga balita national ginadulong sang Bilyonaryo News Channel. Nasuguran na ang public auction sang 7 ka na-confiscate nga luxury cars sang pamilya Diskaya sa opisina sang Bureau of Customs. Present sa auction sanday Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, BOC Assistant Commissioner kag spokesperson Attorney Vincent Philip Maronilla, ICI Chairman Andres Reyes Jr., Department of Finance Secretary Frederick Go, LTO Chairman Marcos Lacanilaw kag pila pa ka officials ng gobyerno. Suno sa agency, may napulo ka bidders ang nag-abot sa unang adlaw sang public auction kahapon. Hangot sini nagalabot ang balor sang kada salakyan sa masobra 5 tubtob 40 million pesos. Suno kay Bureau of Customs Commissioner Nepomuceno, ina-target nga maglabot sa 110 million pesos ang matipon nga pondo sa agency nga ipadala sa National Treasury. Dugang niya, dapat bayaran gilayon sang magadaog nga bidder ang salakyan ampis niya ini makuha. Nahibaluan, ini pa lang ang umpisa agod mabalik ang kwarta nga ginpangkawat nga dapat para sa mga pumuluyo. Sa katapusan nga balita national, wala sang record ang Bureau of Immigration nga may departure incident nga ginkaulamiran ang anay aid ni anay ako Bicol Party List Representative Elizalde Salcedo Co nga si John Paul Estrada kag ang iya asawa. Ini ang kasunod sang pahayag ni anay Congressman Michael Defensor nga ginsakit kag ginpalupad ang mag-asawa padulong sa Chile gamit ang peke nga passport agod hindi makatestify sa investigation sa anomalya nga flood control projects. Suno kay BI spokesperson Dana Sandoval, wala sila sang anuman nga record sang amo nga departure incident nga may kilabtanan sa amo nga mga tawo. Apang suno pa kay Sandoval, nagapadayon pa ang maid-id nga pag-review sa insidente kag isubmit sang Bureau of Immigration ang results sang investigation sa Department of Justice sa DOJ kag iban pa nga nagakaigo nga agency. Kaya siguro man sang Bureau of Immigration nga ang tanan nga immigration counters ang may dugang nga kagamitan para sa passport readers nga makadetect sang peke nga travel documents. Inyo nabatian ang mga balita dulong sang Bilyonaryo News Channel. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Bantayan masunod pagbalik sang Foro de los Pueblos. Update sa ining estudyante sang Fort San Pedro National High School nga na-identify nga amo nagpalaptas ang bomb threats sa syudad sang Iloilo. Napuhag Ma'am Robelin Bebeng Gonzaga magtanong. Ma'am Bebeng magtanong, good morning ma'am. Kay Ma'am Jean Leonor Panagiton, Ma'am Anali Bahade, kay Nonoy Nori Bacos, Nonoy Jet, gapamati man, Nonoy Nori Bacos, kag Nonoy Jet from Anali Bahade, Arnel Brito. Kay ti makon mo, bumba! Ti ang rason, Ma'am Lorena, suno sa investigation sa police ni Police Captain sang Iloilo City Police Office, Ma'am Anel Salem, kay Sir Miguel Salem, happy birthday sir. Sir Miguel Salem, dira sa Ungkados Pavia. Boring na board sa board. Amo to nga nagpalaptas sa mga mensahe nga may malupok nga bomba. Abi ko gani ang nagpalaptas ini ang Donut Boys. Atong ginapayagin patos onto ka mga goma to ni Brigadier General Josefino Liganbla, ang direktor sang PNP Western Visayas.
Ginpatuson niya to sang kadamo-damo nga mga guma bla, kag ginpalibot to sa field sang Campo Martin Delgado. Alas 8:04 sa aga, kag-update sa Miss Universe 2025. Ang kunayhan ni Atisa Manalo ang kadalagan. Mananalo kaya si Manalo ngayong umaga. Di kay naging post nato na pamangkot kini sa mga Miss Universe naton nga mga tagpalamati. Si Miss Universe San Enrique Annalyn Panes Agravante. Si Miss Universe Winifreda Sarmiento sa Cebu, kay Miss Universe Bebeng Magtanong, Miss Universe Solangan Bebeng Magtanong Solangan Dumangas, kay Miss Universe Balabago Maricel Casiple, kay Miss Universe Balabago Pilipinas Marie Talia Metzelina Dabong Haniway. Ang pamangkot naton kay na, your question goes like this. Ara ka na sa final question. Kag make or break ni kung masabat mo sang mayad-ayad kay ma-convince mong judges, di ikaw ang mangin Miss Universe eh. Yang pamangkot naton kay na, why should you be the next Miss Universe? Lima Maria ba niya nosebleed committed? Mambete kay Miss Universe Kapuling Dueñas, Miss Universe Kapuling Dueñas Betty Solosio. Your question goes like this. What is the most important lesson you've learned in your life? And how would you apply it to your time as Miss Universe? Hindugangan ko, pero una ko nga pamangkot, huwag niyo pamsabat! Alas 8:05, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagbati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Forward! Si Manny Maho! Ora, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay Guapa, okay, kamu ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen,
natin ang bugal sa syudad sa Iloilo. Nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2. Nanay ang tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka lang alam, ha? Mga batong na panginsang Pisos. Bakalay water. Ay, nakadlaw siya. Nice water. Mga piso ka niya hata, nakadlaw siya. May tag-piso pa na water sa mga. Aray, Awan. udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100. Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ulit. Ini sa ikon ko lang bilog. 200. Oh, lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya, how? 300. Na pagbati mo sa lagbong ako ano? 400. Kami. Tutuha. 500. Lipay mga nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa Lipay mo sa FM? Okay. Liwatotang hambang naton hep hori lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwang kapalakpak sa dalom. Ang News FM bayaw sa babaw. Sinanay kasi nag-report na na siya. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang nanay. Wala problema ko pa ka lang yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. Tuwa na lang akong palis na doon ka. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre po na ibon sa limon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sa tiin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinang-ano mo, sunod ay 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda!
Okay. Amo na lang nalipay niya. Tapos nasama ko na. 500! 1,000! Oh. 1,500 pesos! Yeah. Sige, ano ba ang sa may 5 years na siyempre kay Doc Romeo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang. Hindi ka na pagkanta. Puloy na to. Wala na ta. Ano bang gano ka dyan? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa buong gabi may chance magkahong 1,500,000. Okay? Sino gusto mo makita? Sino nagkasama? 88.7 May puso! Sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 para sa normal nga blood pressure, manami nga kaon kag tulog, DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ten Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga naga-kurap-kurap lang, matab lang daw, boron, blaya, pananawan mo, Sir Junjun Lingaya, kay Sir John Lee, kay Sir Bacos, kay Ma'am Aisha Ahmad, Sir Novin Hirosa, kay Ma'am Anel Salem, kay birthday boy, Sir Miguel Salem, dira sa Ungka Dos Pavia, tumarka mo, Mighty C. Mighty C, nagapabakod man ini sang immune system. Las 8:18 sa aga, sa aton nga Today in History. Foro de los Pueblos. November 21 sa kasaysayan, 1849 or 176 years ago, si Governor General Narciso Claveria nag-issue sang gintawag nga Claveria Decree. Claveria Decree sa diin nagamando sa pag-angkon sang standardized list sang Filipino surnames para sa census kag para sa pagbayad sang buwis nga ang mga Pilipino dapat nga may apelyido gid kaysa unaya first name lang nga ginagamit, Henry lang abi or gani John Lee lang.
Ti magamba ka Janli, kadamo-damo Janli. Magamba ka nga Marie, damo man Marie. May Betty, damo man Betty. Magamba ka nga Lunilo duro man. Magamba ka Leonardo. Magambal ka nga inang Lorena duro man. Magamba ka nga Anel, di damo man. Pero di ko may apelyido na nga Anel, Longares, Alcaliaga, Salem. Magamba ka nga Janli Sarabia. Magamba ka nga Aisha Ahmad. Iti mabang nga Aisha, sinong Aisha naman? Magamba ka nga Robilin. Iti mabang ka Robilin, damo. Pero kung hambalan mo nga Robilin magtanong, si Bibing. Taga Sulangan do Banggasa. Magamba ka nga Nori. Iti magamba ka Nori, damo Nori. Pero diragin standardized nga dapat may apelyido gid ang mga Pilipino. So that was in 1849 paagi sa gintawag nga Narciso Claveria Decree. Foro de los Pueblos. Today in history, November 21, 1898 or 127 years ago, ang gobyerno sang Amerika nagpakita sang kang nagpagawa sang ultimatum sa Espanya nga nagamando nga dapat biyaan na sang Espanya ang Philippine Archipelago. Kag ginapabayad ang Espanya sang $20 million sa pagsakop sang pungsod Pilipinas. Foro de los Pueblos. November 21, 1964 or 61 years ago, si Anay First Lady Imelda Marcos nag-convince sa Ilonggo nga si Fernando Lopez nga batunon ang vice presidential nomination kag mangin katandem ni President Ferdinand Marcos Sr. sa presidential race. Foro de los Pueblos. So daog to si Marcos Sr., daog man si Fernando Lopez nga Ilonggo as Vice President. Foro de los Pueblos. November 21, 2014, may siyam ka mga tao, lagip ng mga public officials kag mga negosyante, ang gin-convict sa kaso nga graft sa ilang nga kailabtanan sa ozone disco fire sang 1996 sa diin sa amo tong trahedya sa sulod sang diskuhan. May 162 sa 62 ka mga tao nga nagkalamatay. Foro de los Pueblos. November 21, 1877, si Thomas Edison nag-announce sa iyang invention sang phonograph. Foro de los Pueblos. Balikan tabla ang ining ozone disco tragedy sa Quezon City, no? Sang March 18, 1996 or 29 years ago. Ang ozone disco ang yang location ina dito sa corner Timog Avenue kag Tomas Morato Avenue. Before ini siya nang in ozone disco, ang iya sining ngalan is Birdland. Jazz club ini, kung mando music restaurant man bala, nga ginapalagihan ni Sergio Orgao. Ginbakal ina ni Hermilo Ocampo. Si Hermilo Ocampo, amo ini ang presidente sang Westwood Entertainment Company, nga nagapalagiya sang Ozone Discotheque dito sa Quezon City. Foro de los Pueblos. Alas 11:35 sa gabi, kasi ni saot gid sila Sir Janly Sarabia, Pastor Bobby Riman. Gulpe nga nagkalayo, di tawo ang tendency sila mas tampid mo. Wais laki balo kundi ng exit area kapin pa kay madulong. Oga, kung sila mo, hindi disco. disco mo. Di mag-disco ka, kundi daw tabog tanal mong nga problema mo. Kapit pa iba, nakainom na, hubog doon. Let's do party! Tila sa 11:35, nag-ibuwa lang kalayo, sala mga tao. Di white was ang proper nga mga exit areas. Atong ozone disco, tobla sa Quezon City, sa Timog Avenue, kag Tomas Morato Avenue. Dito nga, 162 ka mga tao ang nagkalamatay. Kamaan ka kamining ka disco, D-I-S-C-O, balaan mo, Sir Paul. Sir, no nito, sombong kay Sir John Lee, man mo ya meaning ka disco? Ha? Why ka mo ka sa bataw? Ano kumuntuyo ka mo? Jerel Burgos, Tanangonan, Cabalo, Tolentino, Garcia, Estrada, Ramos, Tadios, families sa tubungan bago pamati sila. Nami gini sa pamilya mo, Sir Jerel Tanangonan, patumara sila Mighty C kag DTX 500. Manan nyo yung meaning ka disco?
DISCO. Di konfirmi ka sa inang mga lugar, Ma'am Lodi Gulilaw. Ma'am Lodi! Manan nyo meaning ka disco, DISCO. Sogate ko kaninyo, hindi. Diliana, way man kamo gakuha na. Ang meaning ka disco, no? DISCO. Sir Benji Asturias, abi mo ko na, no? Ang letter D stands for dancing. Dancing ay in Satan's company. Na, amo na meaning sang disco, na? Mambagate daw, durok lat manan. Sige lang bala, no? DISCO. Kung sige ka disco, kabayle, hinubog. Kano, abi paaboton mo naman, no? Bukomot miga, ginadapit mo, bukomot asawa, jakan mo to, kay hubog ka na, halingkas diskuan. Kung si Kasin Gingging na ni Hope Franz Ordena, pangapertiman karam. Dancing in Satan's company. Madisko pa kamo kay gasaot kamo sa kumpanya ni Taneng. Disco sa kuligleg, mali Ma'am Lorena Bilhira Joso. DISCO, Dancing in Satan's company. Madisko ka pa. Alas 8:25 na. Sino ni nga buyong nga estudyante ni nga naboring sa amo na nga nagpadala bamtreta. Report ni K5 Karen, ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon Report. Ano siya na boring? K5 ka? Na boring siya, na boring. Si Ma'am Maricel Kasipli nagkadlaw, si Ma'am Betty kadlaw ta na ha. Di na ko mag-disco, Teda. Ama ni Sir John Lee. Sa una ka pranasa, kamo nito nga mga talon to, kamo gagi, bisan marayo nga mga baryo, madisco, no? Dancing in Satan's company. Madisco ka pa? Good morning kay Marilu Hamoles, Molong Hamoles, Jesse Hamoles Sr. K5 ka, go! K5 Ted sa Subong ang ining estudyante no nga 15 years old nga lalaki ang ara karon sa paghinakop sang Women's and Children's Protection Desk o kon WCPD sang Iloilo City Police Office o kon ICPO kay tina-identify ini siya K5 Ted nga amo ang nag-send sang bomb threat message sa eskwelahan nila sa Fort San Pedro National High School pero iatagon ta ni K5 Ted kay sa sinilanggit nga aga na interview naton ang advisor sang ining estudyante nga grade 10 student nga si Ma'am Pamela Tan. Ma'am Pamela Tan, K5 Ted, diri sa may Fort San Pedro National High School. According diri sa iya nga panaysayon sa aton nga 11 PM sang November 18, ginsend ni sang 15 years old nga bata nga lalaki ang iya nga bomb joke sa group chat. Bali do circle of friends lang K5 Ted ang group chat bala. Kag dito niya kung sa diin may nag-screenshot K5 Ted hasta nga naglapta na ya sa iban nga cheesy kag nakalabot sa igtalupangot sang mga manunudlo K5 Ted. So bangod ya sa protocol man bala nga ginasunod naton kay may bomb message sila nga na baton, nagpatawag gila yon sang katapo sang Explosive Ordnance Disposal o kon EOD ang Fort San Pedro National High School. So amo to nga gin-check nila K5 Ted kung sa diin ti negative sa anuman nga sahi sang bomba ang eskwelahan. Pero bangod siniya K5 Ted, gin-locate ni sang kapulisan naton ang bata pero sa information nga nakuha naton kagabi man dito sa Iloilo City Police Office nga pag locate nila sa bata, why ni dayon K5 Ted nga nakita no hasta nga kahapon sang hapon ang lola niya mismo ang nagdulong dito sa iya sa kapulisan ta sa may Iloilo City Police Station 1. Kag according dire sa kay Ma'am Pamela nga tingin pamangkot na siya K5 Ted kung ano ni ang pagkakilala niya sa bata, may pagkaharas-haras bala, tungol o kung ano K5 Ted. According sa iya, based man nino sa pag-obserbar niya sa bata, nga kung magsulod ini ang estudyante sa ilang classroom, tama ini ka respetado K5 Ted kay ti the way siya bala mag-greet, kita mo ng mga Japanese K5 Ted nga kung mag-greet si mo may dala nga duko-duko bala. Amo na siya
K5 TED kung mag-grade siya sa iyang maestra. Hindi ni siya pala absent sa eskwela, active ni siya sa mga activities sa ilayang eskwelahan. Ang according pa sa kay Ma'am Tan, hindi iniharas-haras klase ka bata K5 TED or dungol abi no sa dira sa eskwelahan nila. Kung kaisa kung makita niya man ni sagwa sang ilang classroom nga naga-joke siya sa mga classmates niya pero hindi siling do kumbaga do ka to the highest level K5 TED ang iyang pagka haras-haras. Pero according man diri sa aton nga kapulisan sa ICPO K5 TED nga ti ang ining bata nga sang ginhimo iya ang pag-send sang ining bomb threat message sa group chat sa ilang mga friends, agin pahayag niya ni siya mismo nag-ako K5 TED sa kapulisan ta nga na board ini K5 TED. Tiya mo ni suno sa kay sa aton ni nga kapulisan no nga under investigation man ining bata kay basi balakon ang ining mga nagapalapta sa iban pagid nga mga mensahe sa iban pagid nga mga bulutuan kung basi bala kakilala niya K5 TED pero negative according sa iya ni nga panaysayon man sa kapulisan ta. Tiya mo na iya ang pagkakilala sang maestra niya sa Melatan nga hindi haras-haras ang ining bata. Iba di sa daw secretive guro Manang iban lang sekreto bonal bla. Solo dukot bla. May poson lang. Yes, kay kung mahibaluan nga ang ining bata K5 TED, halin ini sa broken family. Kay lola yan ni ang naga-atipay. Di nga star daraman sa kilid lang sang Fort San Pedro National High School. Hindi hindi gusto sang kapulisan nga ibuyagyag sa public kung sa diin ini nga barangay pero hindi layo dira kay 5 TED pero part gyapon sang city proper. Pamatyan tabing investigation sang police kay 5 ka. Oo. Una naton si Police Major Sheila May Sangrines. Si Sangrines. Sunod ta na lang no si Ma'am Pamela Tan ang advisor ni sang bata kay 5 TED. Ni Ma'am Maricel niya sa eskwelahan ko pa ba? Nya kulang guro na sa pansin ka guidance. Tiyan mo ginaguro matiyantang investigation sa police through Major Sheila May Acanto Sangrines. Taka estudyante subong nga ginausisa no kag gina-interview or ara sa hinakop sang aton nga Women and Children's Protection Desk tungod nga ginaangot ini siya sa series of bomb threats nga nagakalatabo diri sa syudad sang Iloilo. So sa subong ara pa siya sa gihapon sa aton nga mga WCPD kag ang ining estudyante is nagikan sa Fort San Pedro National High School diri sa City Proper District. Accordingly, may classmate ini siya nga nakakita nga nagakopya siya ginailog niya ang mga bomb threats nga ini nga messages kag ginapang forward sa iban nga mga schools but hindi ta pa man makonpermar nga siya lang gid ini tanan ang sa likod sa mga nagkalatabo nga mga bomb threats sa iban pa nga mga eskwelahan. So nagagwa nga hindi ni coordinated kag posible sa dira lang man particular nga bulutuan maangot ang ining bata. K5 ka. Teo, how about the other sa dala niya ginsend lang niya sa eskwelahan nila mismo? Bali group chat ang una yan nga ginsendan gid kay 5 TED. Group chat lang gid nila. Oo, group chat lang nila pero since may nag-screenshot hasta nga gin forward na kay 5 TED sa iban pa gid nga mga GC. Tila ban sinaguro nga siya ginhalinan tapos nagsanga-sanga so hindi lang ni sa isang nagpalapta. Oo. Kay astang iban to may mga sa Antique na to sa di pa nga lugar di nga outside of Iloilo City na bla. So isa lang inisa sa madamo kay 5 ka. Yes, amo pa na sa subong ang gina-investigate sang kapulisan ta ang iban pagiddo nga mga nagapalapta sa mga bomb threat messages kay amo ning pahayag tubala sang estudyante nga dira lang gid sa ilang nga eskwelahan nya ni ginsend ang message through group chat nila nga mga friends kay 5. Kaya pamangkot din niya na kinuha. Gin copy-paste niya sa una nga mga bomb threats nga naguluwa. Oo, kay kung madumduman kay 5 TED may mga bomb threat messages previous na. Oo, doon. bali gina-copy-paste niya lang din ano tawag gin-edit. So hindi na sayang mayor kung ako yung minor ni saya. Bot sining ko nang utok-utok ito isang una-una palapta la.
Kiti nangin kwanto nangin public tong kuan mo ang message amo nang iba nagin copy paste nila, gin screenshot nila. So iagor to out of kuan mo lang to kiti daw carelessness bla na magpilay dahil sa bata. 15? 15, yes. Yo, da. Hindi ni sa mo minor na lang, minor ni sa K5 ka. Yes. So ang statement karon sang asang teacher, ipabati ta karon sa program ni K5 Sir John Sap. Yes. Sige. Okay, thank you. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Makoy Espeja, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Minor na siya nga suspect. Magluwas ka minor plang edad niya, pero namin ko, ang matutuod niya nga utok-utok sini, hindi niya mo. Ang isang bata ni out of carelessness, guro ni ngagin kuha niya lang, ngagin sense niya lang bala. Pero actually ba si kun hindi niya man gani gid intention or tuyo nga magpalaptas ang kahadlok or magsabwag sang kahadlok. Ang kumangkot sino gito yung ang ugat gid bala ang ginhalinan to asang pagpamahog diri sa syudad sang Iloilo. Ang pamangkot naton ang Donut Boys, ang Donut Boys sila gyapon sini kay ko na tong bata na manihi. Anong kaisrot niya sa naman? Di na kaisrota. Las 8:35 na. Pagbalik ta, update na naton sa Miss Universe 2025. By 9 o'clock makasugod na ang coronation night dito kay adlaw man to sa ila subong pero yung malakit ng adlaw dito sa Thailand. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang Kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong meeting ito. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 May puso!
congratulations sa mga nagdaog. Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Ang oras alas 8:42 sa aga, oras sulong sang Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ma'am Irene Diquito, Lucky Joe, kay Sir Danilo Bayuran, kay Manong Moreno, kay Pastor Bobby, Ma'am Maricel, Sir John Lee, kay Ma'am Betty Soloso, kay Papa Bot. Diyan pa ka mo! Subong adlaw is World Hello Day. World Hello Day. Na-establish ini in 1973 bilang response sa conflict kag ang observance nagatuyo nga mag-promote sang peace, pagidait kag communication. World Hello Day. Baton ka sang tawag. Anong sabat mo? Hello. Kung hindi mo kilala gani ang numero, hello? Hindi ba kilala mo na, Sir Paul? Pero kung plangga mo, loves, hello, loves. May mga nanarisari, Sir Jean Ray, si Man Mam Bambing ka, Sir, nga pamaagi maghambal hello mo. Hello. To Israel, to, hello. Kung may nag-ring ba sa cellphone mo, why mag-appear bala ang number bla? Ano usually ang imong sabat? Hello? Sino dya? Usually mo ng sabat ko mo. Pasensya lang ha. May possible kung bala ng prank caller. Hello? Sir Tabsky? Hello? Hi! Hello! Di magambak ang hello sa Spain? Hola! Sa French, bonjour! B-O-N-J-O-U-R. Pero ang pronunciation sa ni Bishop doon, bonjour! Sa Germany naman, Ma'am Betty, Guten Tag, G-U-T-E-N-T-A-G. Pero ang pronunciation, Go-Tel-Tak. Sa Germany na siya. Kung sa Italia, sa Italy, Ciao, C-I-A-O. Pero ang pronunciation sa ni, Ciao. Sa Japan naman niya, Konnichiwa. Hindi ka mo din maghilo ka na. Kung dapat sa iban man nga mga lingwahe. Kung Korean, anyong sayo? Mabete, anyong sayo? Kung sa Russia naman, Mambes Idalilia, ang spelling niya sini, Sadarabs Tuivi. Baw, ilam lang, budlay. Pero magamba ka nga, Sadra estuvuy. Sa Russia na sa Russia. Kung sa Turkey ka, kag sa Saudi Arabia, marhaba. Sir Baren Lanyada, marhaba. Kung sa Portugal, Ola, O-L-A. Ola! Kung sa Hawaii, Aloha! Mambeti, Aloha! Kung sa Sweden, Hey! Amo na iban, hey! H-E-J. Amo na nga nanda nato ang hey blang nga H-E-Y. Hey! Hey, dude! Kung sa Hebrew naman, Mambengs! Shalom! Tiyan mo na subong World Hello Day! Hello! Kag subong man nga adlaw World Television Day. World Television Day. Ang television gininbento ni Philo Farnsworth, isa ka American inventor in 1927.
Pero ang una-una gisining nag-conceptualize si John Logie Baird, B-A-I-R-D, mechanical television engineer, electrical engineer nga taga Scotland. Siya ang naghimo sang first demonstration sang television sang Enero 26, 1927. Subong aga, it's Hello! World Hello Day! Check ko si Weng Weng. What's the latest sa Miss Universe 2025? The new Miss Universe. Ay, hindi, ma'am. Daway gaw niyo. Way guni. Way naniga kuan ga galana. Ay. Bebe. Why gid why? Ay kay may ga kuan sir Polo. Sige lang. Ang update naton sa Miss Universe 2025 sa kuan ni subong sa Thailand. Foro de los Pueblos. Check ko si Weng Weng. Weng Weng! Anyong saya? Korean na siya. Amo gani? Anyong saya? Hola! Kung sa Japan, konnichiwa! Kung sa Saudi Arabia, marhaba! Yan update, Weng? Amora ginabal mo kung nanamitan ka sa pagkaon? Ano eh? Like masaburuso bala? Saburuso. Maraba. Marabag eh. Marabu. Maraboya kuan. Maraboya ng, ano ganyan? Yan ang ginakauntab lang ng klabasa. Yes. Marabu. Yan update kay Manalo. Siyempre, kagay 5 TED, no, ginakalang mo sa tanan ang Miss Universe 2025 nga pagaywaton sa dili lamang magdugay kagay 5 TED. Actually, no, nag-start naman to sila nga pasulod bala sang mga audiences dito sa may sa Thailand kagay 5 TED. And subong no ang sa latest bulang gitpagawa nila out of 120 contestants kay 5 TED o kon mga beauty contestants, ang top 5 nila kay 5 TED ang Dala Pilipinas, wala? Yes, nadala ang Pilipinas. Ara. Ika-4 siya kay 5 TED. Very good. Bali ang number 1 o kun ang nagapanguna ang didto man si Thailand man, Miss Thailand, si Pravinor Singh. Na siya pero arada no, number 4 siya. Perting mo sa bagay, kuan man striking ang beauty ni Miss Atisa Manalo, Weng? Yes, oo. Amo na gani kay 5 TED no, actually dulaban kung manotice naton kay 5 TED ang almost or mayorya sa mga nagadaog sa Miss Universe kay 5 TED mga Latina beauties. And makita mo gid nga ang pinasay bala ang kagwapa. Ang top 5 gani final hot picks ini sila. So daw dara mabuyong-buyong kun sino sa ilang madaog dara. Ang una gid Thailand, ika-2 Colombia, ika-3 Mexico, ika-4 ano ni? Ang Cold d'Ivoire, hindi ko sure. Cold d'Ivory. Cold d'Ivory. Kag ang Cold d'Ivory, ay kalima ni saya, ika-4 am ning Pilipinas. Yes. Okay. So by subong ang finals, di man mabang nga finals night, kaya adlaw man to sa ila. Alas 8 saga mo. Pero tawag nila sa gihapon, Coronation Night. Coronation Night. Yes. Okay. Bali may kuan may daw elimination ni Weng, no? Yes. Eliminate na identify ng top 20 and then top 15. Ang top 10, top 5. Top 5. And amo na. Okay. Pero tiro dako chance ni manalo. Siyempre gina-wish kung kita may may Filipino bias kita. Kay ti Filipino mo. Pero kung kita maglamto sa pageantry bla sa mga naga-judge, ang Thailand ang kuan mo home court. Yes. Di man ba siya magdaw ni home court ihaw? Kung sa mga kuan bla, sa mga ganiniwing sa mga basketball bla nga kay home court bla ihaw. Inihaw kami ka judges. May mga ihaw-ihaw man na awing sa mga muning mga pageantry? TK may mga naghahambal man kay 5 TED nga bal nila. May dyan nga naluto na kuno. Ginluto na daan kuno ang pageantry or pero galing kay may kwan man mo may panel of judges man. Yes. Hindi mo man hambal nga pambal nga padagon na lang ning taga Thailand kay sila subong ang host. Kaga naman kay sa una Weng da makaduluda gid man. Sang atong agi blang si sungon itong tag-iya sa una bla sang Miss Universe bla organization nga si
Jakrajutatif to bla. Nga damo to questionable. Amayang kung sino yung gusto yung padag-on. Amo na ang Amo na iyang madaog da. Kung hindi man Thailand, kung hindi man nga lugar. Usually sa unang ba nila mo nang ihaw nga ang Pilipinas, so I'm daog. Pero subong kay ang gauyat na ang JKN Global Group, aming majority owner na sang Miss Universe organization. Kaysa una sang 2015 K5 wing si Donald Trump tinaguyat mo. Lawig man ning tinuig niya. Daw hindi man siguro no kay this is the highest pageant sa kalibutan wing mo. Yes. Nga Miss Universe nga sa pagkibalutan nagsugod ini 1952 dito sa Long Beach, California. Kay daw sa una to yawing daw kana to the product stunt lang to bla do product endorsement lang tani sang kwan bala sang Pacific Mills. Later nangin Catalina swimwear. Nga ang ilab lang ang mga swimsuit bla. Daw para nga maging mabakal bla. Sa uli naghimo na lang sila sang competition sa mga dalaga. Kwan bala ng basta wag busong. Kay kung magbusong ka, kung ikaw abi magdaog nga Miss Universe, kakasan kagid corona wing. Di ba wing? Kay ang unang Miss Universe winner in 1952, sang una gid ang maiden pageant year nila. Amo tong si Armi Kusela. Si Armi Kusela, ARMI, taga Finland siya. Galing daw ito matuigan wing nag-give up niya kay namana ato na. Isang nagligat to, may ginapang sulod-sulod nila nga mag-transgender, pwede na. Bisa na laki nga, otdan lang ikog tawo, pwede na. Pero ginapromote ang chastity wing mo and purity to preserve your chastity and purity. Kaya ikaw ang model sa bilog ng kalibutan wing mo? Yes. So dako ang tsansa ni Atisa? Amo na ang ginaano nila kay K5 Ted nga may chance man ini si Atisa pero syempre ang judges kay K5 Ted. Kung makasulod lang siya sa top 5, yes. dako ina tsansa. Kay ang most countries nga may Miss Universe winners wing una gid United States of America, USA, yes. may 7. Tapos Venezuela 7, Puerto Rico 5. Manang mga Latina beauties blawing. Kag ang Pilipinas may 4. Daw mamo ni sa Miss World naman niya damo ya corona ang India kag Venezuela nga may tag-anom ka crowns. Ang United Kingdom kag USA. Pero diri ang pinakataas nga corona mo ning Miss Universe wing mo. So we hope nga madugangan ini kay ti 4 pala ning aton nga nakuha nga corona, no? Sanday una gid si Gloria Diaz, di ba weng? Yes. It was Gloria Diaz. And then ginsundan ni Margie Moran, si Gloria Diaz in 1969. Pakita ta please, Gloria Diaz 1969, Margie Moran 1973, Pia Wurzbach 2015. Daw amalo to daw nag-ikit lang 2015 kag 2018 si Catriona Gray weng. We hope nga ikalima ni si Atisa weng. Yes. Di ba weng? Syempre kay ang gintudoan ko na siya. Anong tulo mo ka na? Hambal ko ka na. Ano tawag mo kay Ating? Ting? Si Ating. Ating, no? Isa mo. Anong hambal mo ka na? Hambal ko, Ting, kung ano man ang ang matabo. Himua lang ang imo nga best. Ikiay gid ang imo nga Ikiay? Iliki gid ikiay gid ang imo nga hawak kay madala mo gid na ang judges. Aba. Di kay na nag-post ako sang pamangkot wing mo. Why should you be the next Miss Universe? Habang ni Ma'am Lodi Gulilaw man niya Ted, karayaha lang! Di tamon kinsindi! Kaya mga Miss Universe nga man nagapamati sa aton si Ma'am Laura, si Ma'am Lorena, si Kasin Gingging Ordena, si Ma'am Bings PSG. Lagi sa nagsabat, ilam lang si Ma'am Aisha amad lang di isa nga nagsabata, iba na wagin magsarabat. Ang bada kalayaha lang kay kanosubli kami habang ni Ma'am Marie. Di ko ikaw abi weng. Why should you be the next Miss Universe? I should be the next Miss Universe because I embody the beauty, the brain. Wow! Wow! Nagbit-bit ka sa sarili ka bang yan. Kaya mo gimanak, kinabaligya mong imong kugalingon mo. Yes. Actually, amuran ka kay 5 Ted, ang ginapangita man sa mga Miss Universe, judges, and mga pageant kay 5 Ted, nga confident kasi mo nga kaugalingon, nga bisa mabanod ang, ay, grabe do, hanggod gid ang pagsarig sa kaugalingon. Grabe hangin ba? May ariring ba? But ako kay 5 Ted,
isa na ka-edge mo to win a competition. Kay ginalantaw nila ang imo confidence. Syempre, kung ikaw isa ka beauty queen, alangan mahuya-uya ikaw, alangan nga ang i-down mo, imo ba lang nga kaugalingon ka K5 Dad. That's why, no, ang amo na, kung maano naton, kung mabalikan man naton bala ang mga nagasabat sa mga question nga ang mga PO sila. Yes. Sa mga PO. Oo. Matian nyo si Miss Nabitasan Pututa na. If I will be chosen as Miss Universe Philippines, I will help educate people about waste segregation and disposal, which is one of the major factors that contribute to flood-related problems in all parts of the Philippines. Proper waste segregation and disposal must begin in every household. That's my answer. Thank you. What is the most important lesson you've learned in your life? And how would you apply it to your time as Miss Universe? Amaning pamangkot kay Catriona Gray mo. Di ko ikaw, Abiwing, batya mo itong pamangkot ko. Anong pinaka-importante nga leksyon sa kabuhi mo? Kag paano mo ini ma-apply sa imo tiyempo bilang Miss Universe? Kung nagdaog na ako. Oo. Siyempre. In ano lang, isa lang ka word. Well, thank you for the question, and I thank you! Isa lang ka word, yawa na ko kay Bantad. Gani man kay istorya tapatan ni mga pamangkot kay Catriona, kay Pia Wurstbach, kay Margie Moran, sang ilang tiyempo bla. Kay Margie Moran sa 1973, ngit pamangkot siya, ba niya, if you had $1 million, what would you do with it? Kung may isa ka $1,000,000 dolyar ang nimuon mo. Haba ni Margie Moran at that time. Si Margie Moran pakita at please. Haba niya, I would buy a big house where I can live with all the people I love. Tama na yan si Margie Moran. Thank you, Weng. And I thank you. Bye-bye, Weng. Yes, no, mga K5 ang ining update na okay, bantayan naton bantayan naton ang kag-suportaran si Maria at ikaw la bantaya. Yes, sige, bantayan ko. Yung panaw tako na. Mga K5 aton suportaran ang aton nga pambato sa Miss Universe 2025, ang Miss Universe Philippines 2025 si Maria Atisa Manalo, mga K5. So gikan sa inyo center para sa K5 para diri sa balita. Yeah, sa balita naton diri sa Foro de los Pueblos, ini si K5, Wayne Zerudo Señares para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Amazing grace, how sweet. You also must wait patiently, strengthening your resolve, because the coming of the Lord is near. Gani, magmainagwantahon man kamo, hindi kamo magdula sa inyo paglaom, kay madali na lang mag-abot ang Ginoo. Santiago 5:8, James 5 verse 8. Trust in the Lord with all your heart. Don't rely on your own understanding. Know Him in all your paths, and He will keep your ways straight. Magsalig ka sa Ginoo sa bukos nga tagipusoon, kag hindi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Dios sa tanan mo nga ginahimo, kag tuytuyan niya ikaw sa husto nga dalan. Proverbs 3 verses 5 and 6. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Sa Lunes naman. Kasin gingging Ma'am Betty Soloso kay Ma'am Lorena, madaginot doon tako na. Mamat-amat doon tako na. Oo, urit doon. Mamat-amat tako na. Padagon-dagon tako doon ha. Sir Janle, Ma'am Maricel kay Ma'am Laura. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag kalingawan, K5 News FM. It is now 9 o'clock. This time check is brought to you by D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, if for problema, kung gidang akon, irregular nga